publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapangunang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, League of Cities of the Philippines nagapilar mahatagan poder sa magbayad advance sa vaccine manufacturers. Ibi Magalona kag Victorias kalakip sa feasibility studies ang Panay Guimaras Negros Bridge Project. Sa balita national, pagpa-hospital sang makaangkon sang adverse reaction sang bakuna, sabton sang gobyerno. Indemnity plan sang Pilipinas na bato na sang Pfizer. Sa balita international, AstraZeneca COVID-19 vaccine nalakip na sa emergency use sang WHO. Sa balita sa sports, Denver Nuggets gintapos ang 7-game winning streak sang Lakers. Balita entertainment, official music video sang Paubaya nga kanta ni Moira naglambot na sa 9 million views sa sulod lamang sang isa ka adlaw. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ng mga tipid tips para mapanubo ang bills. Maayong aga Bacolod, maayong aga Malugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Martes, Pebrero 16, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system ang nag-apekto karon sa nasidlangan nga bahin sang Visayas kag Mindanao, samtang ang northeast monsoon ang nag-apekto naman sa Luzon. Ang Western Visayas, kalagip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-esperensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang tail end sang frontal system. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatunda na sidlangan ang magalunta naman sa isla sang Negros. Samtang ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang tao alas 2 karon sa hapon, samtang ang hunas las 7:59 karon nga aga. Ang adlaw nagbutlak las 6:04 kaina, magatunod naman las 5:52 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. life. Good morning na sa manok nga puti. Manok nga puti ang iaikog, green green o pula ang parong. Ay nanong tsura nga manok ni man. Do cartoons ba? Alex Montesa, maing aga. RR tuparan mo na tuwa Rehinio sa ikaduha ka bahin. RR Rehinio present. Gani Mr. President, bakli ko da talaba kay agyon ko boss kag lukiton ta isa-isa kag hungiton ta ka kag magsinggitan kita. Dennis Richard Timor Roma, bongga ka! Nan, may pasalig ka, Dennis. Sa kay RR, bakla mo na kong talaba. Homa Lumena, good morning man. Sa kay Lani Ortega Mahinay, kumusta man kuno siling ni RR sa kay nanay niya Wilma. Wala sila Japon kakitaay ni Wilma Sugaton. Marilyn Amarte, good morning sa imo. Kag sumuman kay Noel Amar. Tamyaw niya lang ang iya friend si Vanessa Mayo sa Minnesota, America. Martin Aliling watching from Imos, Cavite. Renan Payungayong sa kay Donna Robles Pordigalidad monitoring from San Diego, California. Kag kay Marichel Muleta. Good morning sa imo, Marichel. Kay amigo ko, Torco Jongko. Good morning, man. Sa kay Marilyn Abarte. Ginagreet lang happy birthday si Maria Teresa Magaspag from Nato, Soligen Elementary School. Teachers. Mga teacher, galing ni sila. Good morning, ma'am. And happy birthday, Maria Teresa Magaspag. Joval Trinidad. Continuously monitoring
tamyaw man ni Noel Amar ang kumari niya si Veronica Lopez sa Sagay City. Taga Vista Kuno, Gibong, Pontevedra sa pamilya Saludares, Gabitoya, Saragao, Serapio, Katige, Sumalde, Clarito, Kagmugar. Ang panay na halin kay Gimo, Clarito. Marlene Abarte, good morning man. Alex Fuentes, good morning man. Happy birthday sa kay Adi. Si Adi de la Cruz. De la Cruz apelido ni Adi. Lipat ko lang mo. Basta, Hindi ko kilala si Adi. basta kuha ni siya ng Garcia. Man siya. May nablos ni rin yan eh. Okay. May birthday ko to gani karon eh. China all. Birthday ko to. Sa kung ma-birthday ka, hindi magkalipat, mag-BH. Ay, BS gali. BS? Anong BS man? Bring station. Birthday. Kay bring home, di ba, kung sa inyo balay niyo Sharon dalon? Cuneta, gali? Sharon Cuneta. Balutin mo. Balutin mo ako. Kung si Jumari pa gani, ano gani? Kasi Jumari, ano gani ka na niya? Balotin mo! Sakay. Annie Raffles from Okinawa, Japan. Yes. Good morning. Ohayo gozaimasu, Miss Yes. Anna Raffles. Ihanda ko Carol Montoya, ginagtamyaw niyang pamilya Rifuela, Di Alagdon, Nagor, Apil, kag Toreno, sang barangay Pandanon, DSB. Ay, si Kelly Jelly, gali niya ka pa ng Miyos Ano na yan. naman? Ano ba naman? Anong basa mo? Ari gali yan kay Carol Montoya, yaw, ginatamyaw niya lang si Shalane sa Duran, sa Riverside Hospital, kag Shivel Bambi Hestosani sa La Carlota. Marlene Abarte, hasta ang inyong mga drama, sign on sa off committee sa Nato Suligin, La Castellana. Yes, ma'am. Thank you very much, Marlene Abarte. Salamat, gid. Mga teachers ni sila, I would presume. Good morning, man. Sa pamilya Rifuela. Muna na ba? Saan nila? Okay. Amo tong kay mo ihada Sige. Carol. Standby Sir Noel Amar, Action Boy. 12 inches to ko ng snow sa ila. Minus Ay, 10 ang Celsius. Pwerte, no? Standby sa aton mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sa ato na pangunang mga balita lokal, nag-apilar ang League of Cities of the Philippines sa Office of the President nga mag-issue sang executive order nga naghatag sang poder sa mga city mayors nga magbayad sang advance sa ginkontrata nga pagbakal sang COVID-19 vaccines. Gin-adopt sang LCP ang Resolution number 2021-01 sa dinasaad ang ilas ning appeal sa ginpatigan nga Special General Assembly sa naligad nga Pebrero 4. Suno kay LCP President kag Bacolod Mayor Evilio Leonardia, kinahanglan nga magpatunga si Duterte para maka-avail sa bakuna kag inalantaw nga mapadasig ang local vaccination program sa tion nga tugutan sila nga magbayad sang advance. Nagligad nga Enero 12 ang LCP ang napatigan sa Special General Assembly nga gintambungan sang 114 ka mga city mayors kag nagsugot nga mga-partner sila sa gobyerno nasyonal sa magpatuman sang vaccination program. Ang LCP ang naghimo sang inisyatibo nga mapangabay ang mga syudad nga magbakal sa ila bakuna para sa ilang mga pumuluyo nga target mabakunahan. Ang kopya sang LCP resolution ang ginpadala sa Office of the Executive Secretary, Department of Budget and Management, Commission on Audit, National Task Force on COVID-19, Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, Department of Health, kag Department of the Interior and Local Government sa tuyo nga makahatag sang endorsement sa Presidente. Natala na nga iganunsyo sa AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated sa masunod nga bulan ang schedule sa pag-deliver sang 100,000 ka doses ng COVID-19 vaccines nga ginbakal sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental. Sino kay Governor Bong Lacson nga base sa ginpirmahan nga kasugtanan, dapat una nga magbayad ang local government unit sa kumbuyuhan nga baklan sa bakuna antes ang delivery. 27.5 milyones pesos ang ginpain sa gobyerno probinsyal sa 100,000 ka doses ng COVID-19
COVID-19 vaccines para sa 50,000 ka mga negrense. Ginklaro sang gobernador nga wala pa sang patod nga bulan o kon petsa kung sano i-deliver ang dugang nga 3 milyones ka doses ng bakuna nga iya ginpangabay sa gobyerno nasyonal halin sa gihapon sa AstraZeneca para sa 1.5 milyones ka mga negrosanon. As far as what we ordered, the 100,000 doses, AstraZeneca said that next month they will be announcing the schedule of delivery. Only then will we know when the 100,000 will come. As far naman as the 3 million that we asked from the national government, there's still no word. Kabahin sang pahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Samtang ginahulat pa sa local government units sang Bacolod ang sabat sang DOH-6 angot sa ginsumater nga vaccination roadmap. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, plano niya amo ang ipatuman sa tiun nga mag-abot na ang COVID-19 vaccine posible sa bulan sang Hulyo. Duga pa ni Familiaran, wala pa nahibaluan kung may idugang o kung ibuhin ang DOH sa ginpasa nga vaccination roadmap. Sunod sa opisyal, dapat compliant ang LGU sa guidelines nga gintalan na sa DOH. Apang sunod sa Vice Alcalde, ang DOH ang nagdayaw na sadto sang ang Bacolod nagpatigayon sang dry run sang COVID-19 vaccination sa barangay Villamonte. Sa dugang nga balita lokal, yaran na lamang sa 76 ang kadamuon sa aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental, kag may 8 naman ka mga lugar ang wala na sang kaso. Ini ang ginpagwa nga cumulative report sang Provincial Incident Management Team o PIMT tubtub sang Pebrero 14. Nagapanguna sa may pinakamadamo nga active cases ang San Carlos nga may 15, Silay nga may 7, Escalante kag Calatrava nga may 6, Sagay nga may 5 kag Ibi Magalona, Hinubaan, Talisay nga may 4. Ang 8 nga wala na sing kaso amo ang Binalbagan, Candoni, Kawayan, Himamaylan, La Castellana, Murcia, Pulupandan kag Don Salvador Benedicto. Sa kabugusan ng Negros Occidental ang may 6,751 nga COVID-19 total cases, 6,460 ang recoveries kag 215 naman ang nagkalamatay. Pasalamatan naman ni Alliance of Concerned Teachers Bacolod President Richard Hilangre ang ginaduso sa pilay ka mga mamalida nga ilakip sa prioridad nga mabakunahan sa COVID-19 vaccine ang mga manunudlo kag estudyante. Sa Interviews Action Hotline, ginpahayag ni Hilangre nga ini ang ilaluyag kag tuman ay ila pasalamat matapos nga ginaduso sang Makabayan Block sa Kamara ang paghatag man prioridad sa mga manunudlo. Suno kay Hilangre, ang dapat unahon sa karon amo ang pag-edukar una sa mga manunudlo na hanungod sa bakuna. Dunga pa ni Hilangre, luyag niya nga maedukar ang mga manunudlo sa bakuna agud malikawan ang natabo kangay sang Dengvaxia vaccine sa din may mga nagkalamatay kag isa ang mga manudlo nga nag-edukar sa estudyante na hanungod sa bakuna. Ginpaidalon pa sa orientation ang mga personnel sa Market Enforcement and Price Monitoring ang mga gintugyanan sa mga cellphone para sa pagpatuman sa backtrack sa merkado. Ginpahayag ni Jonah Abaw, Market Supervisor sa Libertad Market, kahapon nga adlaw ang orientation kag subong nga adlaw, Pebrero 16 ipatuman na ang backtrack sa Libertad Market. Nanawagan si Abaw sa publiko nga magakadto sa merkado nga magdala sang backtrack para madasig nga makasulod sang mga kasang sa magsulat sa logbook. Suno kay Abaw, nagpangabay sila sang duga nga 4 ka cellphone sa syudad bilang backup sa tion nga magbisyo kon malobat ang una nga 3 nga gindonar nga cellphone nga gin-turn over sang syudad. Sa bahin sang Libertad Market, mayara sila sang 6 ka entrance apang inianay ang gin-limit sa 3 para mapatuman ang backtrack ordinance sa merkado nga isa sa mga lugar nga ginakadtuan sang madamo nga tawo. Mahimo na nga makasulod sa syudad sang Kamankalan ang mga residente sang banwa sang Mabinay, Negros Oriental. Sunod kay Governor Bong Lacson, ini ang ginpahibalo sa iya ni Kabankalan City Mayor Pedro Zaico. Duwa pa ni Lacson, maayo ini labi na sa mga taga Mabinay, bagud madamo sang ilang mga residente ang masami nga nagatransaksyon sa bangko kag nagapamalaklon sa botika sa Kabankalan. Apang ginklaro sang gobernador nga dapat hindi magbalapaw sang 24 oras ang pagtener sang residente sa Kabankalan kag kinahanglan nga magbalik sa Mabinay. Suno pa kay Lacson, duwa naman kabulan ang nakaligad sa ginbuksan ang San Carlos Valle Hermoso border. Ang Mabinay kag Valle Hermoso ang duwa sa 3 ka mga lugar sa Negros Oriental nga wala na sang aktibo nga kaso sang COVID-19 tubtub sa Pebrero 11. 0 active case naman ang banwa sang Himalalud sa Negros Oriental.
Ilakip na ang EB Magalona kag syudad sang Victoria sa mga lugar nga patigayunan sang bagong feasibility study may kangtanan sa 32.47 kilometros nga Panay Guimaras Negros Bridge Project. Sulo kay Governor Bong Lacson, may kopya siya sang palayag ng Department of Environment and Natural Resources, Secretary Roy Simato nga may bagong feasibility study nga himuon. Sa Sabado gin-post ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Mark Villar sa iya Facebook page nga nakompleto na ang pre-feasibility study sa mga proyekto. Sa tion nga matapos ng proyekto, ang inter-island linkage sa Panay, Guimaras, kag Negros ang maging efficient through fare system sa Western Visayas kag makapadasig sa transportasyon sa mga produkto kag serbisyo. I also have a copy where Secretary Simato said to do another feasibility study, this time to include 3rd district, either in EB Magalona or Victoria, taking into consideration also the letter sent by USLS and Silliman University with regards to the regional area. Ang duga nga pahayag ni Governor Bong Lacson. Action Radio Philippines Standard Time, na 7:20. Pagpa-hospital sang makaangkon sang adverse reaction sang bakuna sabton sang gobyerno. Samtang indemnity plan sang Pilipinas nabato na sang Pfizer. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Good morning, man liwat sa kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota. Kag ginatamyaw niya ang iya mga pakaisa, mga cousins niya sa Silay, ang pamilya Goles. Kag sa iya sister nga si Ma'am Alvarez, Mrs. Alvarez ang Tangub, Bacolod City. No? Good morning dira sa imo sa Barangay Tangub. Clara D.L. Nicor, always listening from Bago City. Michael June Season from Chateau Elise, Paranaque. Sakay Babe Solis, Thor Leones. Greet niya lang ang pamilya Leones sa Silay City. Lamin kay papa niya nga gatutok gid sang pamati. Sakay Josefa Cabrera. Good morning sa imo. Sakay Remia Garcia. Sako sumong kwan.
preparar para sa birthday ni Adi. Ay, tidumayo. Wow Yan, na. sabong. Christine Menias Villalobos. Aha. Ubos ng saging ata ni Christine Sima. Wala pa, may ito pa ito bilhin. Japon daw. Kaya gindala ko Kasi mga balik, budbud naman ang ano mo siya. Nagpadala ko to kay kumparing Bia. Sang budbud. Oo, kaya to siya subong kay Christine. May, Tige daw 30 no kubilog ihatag ito kay Jonathan. Mahatag siya. Ipadala 30 ya. bilog. Ipadala Okay. ya. Tilain mo na ako niya. Lain mo na 30 ni mo si Sinta tanan. Hindi, 30. Araw-araw man, no? Araw-araw man na kananay na ako. Mga lima lang to. 5 ka budbod, kag 5 ka alufi. Alupihan dagat. Kaya ka namin, tada sa mga amuna nga mga Yes, pagkaon, correct. native foods ng DSB Action Boy. Correct, Masarap, malinamnam, kahit walang palaman. Ano? So, kwan lang, sa unang kagat. Dinabay lahat. Kalain. Jocelyn Yes. Andrada Tiangson from Barangay Mansilingan. MJ Ruby Salazar. Sakay Maria Luz Grijaldo Macunat. Kapitayo. Jane Osicer. Good morning man. Josette Magua de los Reyes. Kay Donna Navarti Macario. Kag Che Zamora. Belated happy birthday kano kay Pasit Galila. Sang mga Hanoy La Castellana. Kay Leo Talaban dira. Good morning man. Leo Talaban is dito man sa kwan sa Manghanoy sa La Castellana. Lito Dayap, Keith Robert Hilsinger. Everyone, good morning everyone, Negros Island, especially Bacolod City of Smiles. Kay Leisure Tadi, good morning man. Efren Pasinabo, Rachel Lizada Piolo Paver from Lukutan, Cabangalan City. Go Action Doors. Ann Bella, good morning man. Happy Tuesday. Kay Emmy Esmeralda Dolido, Miss Emmy, good morning. Kay Sir Noel Amar, congratulations kuno kay kumparing B Action Boy. Kay na-hire siya kabay sa iya bagong nga job. Yes. Kay Jennifer Prado Torres, good morning. Greet niya lang kuno family Prado Torres. Thank you very much. From Barangay Sag-ang La Castellana. Miss Rona Rihida Trava, good morning man. Kay Baby Yuki, kag Tuto Ayan. Jay, Tiva, good morning. Larry Villaflor, shout out lang sa family Villaflor. Dra sa may singkang monitor kami de. Kay Terry Simpronyong, good morning ma'am. Myra Diquito, good morning. Action Boy, Yes. kadamo, ginsang taga Banwa sa Nakasilan, naga-monitor sa to, no? Yes, damo na yan, taga In Nakasilan, fairness, gidya sa radyo man o sa Facebook Live. Thank you so much. Good morning ta kay Mayor May Nicor. Yes. Nag-monitor mo na. Oh, naga-monitor man, of Si Mayor course. Ernesto Estrao, pwede mo na mag-monitor. Kagawad Rombines, Melchor Baruca Rombines, kagay Marce Rombines Junio. Good morning, man. Nakita ko to kagabi ang post ni Mayor Maymay, mangilimutan, naga-bike-bike siya yan. Paano saya? Yung Mayor, no? Very, Very, si Mayor. very athlete. Paano saya? Very exercise. Healthy. Exercise. Why na kita ihambal? Very exercise talaga. Healthy living si, living, Basta mo man ang iyang way of promoting man sa Yes, Castellana. Kaya hambal yung healthy Action Boy. Kag nakita ko ganaya sa Facebook page na siya gidi ang lakat to blaga promote gapa picture. Oh, okay, In fairness, nga amo to blambal pa sa ligad nga. Ti kun sa ako mambal nga namin kape di mahuya man ko nga pagabot nila nga wala man tong kape nga mo na nga ako giga promote. Tapos ang iba niya ginabasa nga artista ka girl. Kaya sa Kasi siya giga promote mo no. Oo. Sir Jan Chong, good morning dra ka kay Cathy. Ma'am Cathy, good morning man sa imo. Cory Vidaha, still watching. Sa Maring Pamilya Ramirez, kino sa Granada, alangilan, especially kay Tito ya Rolando Rolly Ramirez. Good morning, alin kay Alex Monteza. Christine Humampit, watching from Don Salvador Benedicto. Ari pagod Don Salvador, damo man tada. Yes, of course. Damo, no? Si Christine Bala Villalobos. Christine. Action Boy, may aragali. Pandanon Silos, Pandanon DSB. May silos na saya, Murcia na saya. Robert Abi ko Roma, ka, good naya sa morning. Murcia ni saya. Gali sa DSB. May pandanon gali, DSB man. Correct. Sige. Sige. Stand by sa mga balita national.
imported pero tag na. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Sa mga balita nasyonal, pagkasabton sa gobyerno ang pagbayad kag pagpa-hospital sa mga pagabakunahan sa COVID vaccine nga may adverse reactions o kung hindi manaming epekto sa ilalawas. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, naghinyo ang mga vaccine manufacturers nga makahimo sang indemnification agreement. Luyag sa mga manufacturers nga wala anay sang makasuhan sa ila bangod ang mga bakuna ang sa karon parayon pa nga gina-develop. Bangod diri ang gobyerno anay ang magasabat sa galastuhon sa mga individual nga mayara sang hindi manaming reaksyon sa bakuna. Kung maospital ang isa ka individual nga mabakunahan, pagkasabton ini sang gobyerno pagi sa PhilHealth. Apang suno kay Vergere, hindi lamang ang pagpa-hospital ang pagkasabton sang gobyerno, bangod mayara pa sila sang ihatag nga suporta kag assistance. Una na ginako ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga natrasar ang pag-deliver sang Pfizer COVID-19 vaccine sa pungsod bangod sa kawadon sang indemnification law sa Pilipinas. Ginanunsyo sang World Health Organization o WHO nga yara na sa COVID-19 vaccine manufacturer nga Pfizer ang indemnity plan sang Pilipinas. Sunod sa report, ginasaligan nga magapadala sang dugang nga masobra 100,000 ka doses ng Pfizer-BioNTech vaccine sa pungsod. Sa tion niya permahan na sang firm ang indemnification measures sang Pilipinas. Sunod kay WHO Country Representative Dr. Rabindra Abiyasinge, wala pa sang patod nga petsa angot sa pag-abot sang inisyal nga 117,000 ka doses ng COVID-19 vaccines sa Pilipinas. Samtang hiniyo naman ni Senator Bongo sa Presidente Rodrigo Duterte nga sertipikahan bilang urgent ang ginaduso nga COVID-19 Vaccination Indemnification Fund Law nga nagatag sang compensation para sa mga maka-eksperyensya sang severe side effects nga resulta sang bakuna nga COVID-19 vaccine. Ginhimo ni Go ang palayag matapos ginanunsyo ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga natrasar ang pag-abot sa inisyal nga batch sang 117,000 ka doses ang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine bangod sa kakulang sang indemnification law sa Pilipinas. Apang ginklaro ni Go nga ginatun-an pa sa karon kung diin kuhaon ang pondo. Ginaduso ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga maghimo sang layi anggot sa guidelines nga naghahatag prioridad sa COVID-19 vaccination program bilang safeguard batok sa pamulitika. Sunod sa senador, dapat may muan ini sang layi nga istrikto ang ginasunod kag mas hatagan sang atensyon ang makalakip sa vulnerable sectors. Patang ni Drilon, wala sini ginasiling nga may nagapamulitika apang mas maayo nga may ginasunod nga guidelines agud hindi maapektuhan ang tinutuyo sang programa. Una na nga nagpagwa sang listahan ng Malacanang anggot sa mga grupo nga prioridad sa vaccination program sa diin nagapanguna ang healthcare workers, sunod ang senior citizens kag person with comorbidities. Sa dugang pa natin ng mga balita nasyonal, ginaprobahan sang House Committee on Ways and Means ang tax provision sang hagna nga nagatugot sa local government units nga direkta nga magbakal sang COVID-19 vaccine sa manufacturers nga hindi na mag-agi pa sa public bidding. Ginasaan sa Section 6 ang House Bill 8648 nga ginfile ni Speaker Lord Alan Velasco ang exemption ang para sa import duties, buwis kay iban pangabalayran para sa procurement, distribution kag pag-administer sang bakuna sang lokal nga gobyerno. Sa debanuan, ang hagna nagatuyo man nga mahatagan sang authorization ang LGUs nga mag-engage sa advance payment mechanism para sa pagbakal sang bakuna gikan sa mga manufacturers. Kag sa katapusan nga balita national, nagalawom si Senator Sherwin Gatchalian nga mahimo na nga magpatigayon sa face-to-face classes sa masobra
400 ka mga lugar sa pungsod nga wala sa kaso sa COVID-19. Suno sa senador, dapat tun-an sa manatungdan nga ahensya sa sektor sa edukasyon ang posibilidad sa amat-amat nga pagbukas liwat sa mga eskwelahan. Dugang panigatsalyan may ginhimo nga pagbag-o sa COVID-19 protocols ang Interagency Task Force kung IATF. Pahayag pa sa senador nga maghimo ikonsiderar ang amat-amat nga pagbalik sa eskwelahan sa mga estudyante o kon ang 50% nga operation sa mga classroom. Nakaligat ni Disyembre, ginbawi ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginaplano nga pagbalik sa face-to-face classes sa pila ka lugar sa pungsod nga dapat ginpatigayon kun tani sa nakaligad nga bulan. AstraZeneca COVID-19 vaccine nalakip na sa emergency use ang World Health Organization. Samtang karon sa atong balita special mga tipid tips para mapanubo ang mga bills. Inakaiban pa nga mabalita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Sakay migo naton Russell Gomez, good morning. Sakay migo naton Juan Bolgallo kag Ma'am Alma Gallo dira sa Las Vegas, Nevada kay sa RG Boys. Good morning. Mary Joy Camero, good morning ma'am. Cecilia Alvarez sa US, good morning. Congratulations sakay Ria, no? Good congratulations. Nakapasar bla sa inablang board examination sa mga nurses sa US. Ato na tungadaan sila sa US. Nagpa-board exam sa US. Nursing. Pasar. Congratulations. Congratulations! Yes. Hindi hapos na action boy mong. Correct. Daydi Soke, kag kay Richard Soke dira sa Bago City. Good morning man sa inyo. Sakay kay Cory Vida, of course. Say Andy Cabaya. Florencia Villacampa sa Purok Mahimulaton. Purok Mahimulaton dito nito sa Barangay Panukoy kay tatlo na sa aning nimo sa pasulod na sa aning. Eden Zapanta Kasuyon from Pinaginpinan. Shout out sa Zapanta family. Robert Roma sa Isabela, Jocelyn Diboon Despojo, Nonito Novero sa Mansilingan, Choy Roming Gonzales, good morning. Toto kag Nerissa Gonzales kag Andres kag Lisel Beronio. Armando Saison Guevara, nag-drive siya, ga-monitor sa FB, ara sa subong sa EDSA Mandaluyong. Hello ha? Hello ka na, Armando ha? Armando. Hello ka, Junior. June, palong ka na sa pag-drive. Gapamati mo lang siya guro. Away mo siya guro galantas ang tangga-drive. Ito kabudlay guro. Saka Yasa Kate Cardones, good morning man sa imo. Yes. Sa meron ka na? Si Ma'am Ro, narihida trava, karon talang to ang iya ginapaksyon bala. Yes, Ilawagon talang to basta karon na on diyan air. ng noted ang imong paksyon kay Ma'am Rona Trava. Correct. Sige. Okay.
Sino pa? Sige, tamyaon ko na lang ang akon nga mga friends bala si Jodian. Layo doon na pilit. Judy Dan sa Austin, Texas. Oo. Kay Lilian Bermudez sa Melbourne, Australia. Yes. Engineer Ernie Earl Bailon sa Baguio City. Dahil siya ang artista. Ikaw yung artista ko sa pelikula nga Ang Mga Mata ni Angelita. Wow! Ha? No, artista ko sa pelikula nga Ang Mga Mata ni Angelita. Ay, Si kalay. Kuana, atong napatay na blang artista. Ay, Oo, hubin pa na patay. Si nalipat ko si ang lipat ko sa apelyido asang iyakwan. man. Way ka na nakaabot. Ang Mga Mata ni Angelita. Si Nida Blanca. Hindi ah. Bata pa to sa napatay, hubin pa to sa napatay. Gwapa na siya. Daw mo amo ko tuon mga Lain. Sige lang. Hindi ko siguro work sa nabtan. Mga ano na nga year nga mga palabas man. ara na sa mga late 1980s. Mga Late 1980s. Way ka pa matawo ah. Oo, syempre. Julian Julie Vega, ako naman ba? Muna. Mamban. Julie Vega. Thanks, Mamban. Julie Vega, correct. Oo. Sakto na, si Ma'am Van Gro would agree with me nga ang shape ni Dorel, ang tsura do, kung nagputi ni siya, puti ito siya mo. Wow, so na Nagputi ito ni man siya, pinag-isa si ko. Dorel do, si Julie Vega, gini siya. Ay, kala. Pero tinis na, namin isang artista sa una. Kuhan gini siya, namin isang artista. Galing ko, hubin pa ito sa napatay. Tungod guro. sa banks ko ni Guro ay. Napatay ito sa guro, action doors, guro, mga 15, 16 pa years old pa lang siya. Oh, ito. Oo, hubin pa siya, Anong bata cause pa. ng iyang kamatay? Lipat ko. Basta okay. nagtaliwa na Pwede sa ito na ma-search, masakit i-search. to. Ay, Basta galing kung di ko ka. kundi siya, ara na sa mga line, mga teen pa to siya eh. Teen pa to siya kaya napatay siya. Oh. Sikat na sa kayo sa una. Kagwapa 16 kayo. years old siya. Action boys ang napatay. 15 or Pwede 16, pa kahubin. ko, 15 or 16 siya. Oo. Doon ba ko na sa una? Mga mata niyang hilita mo nang ginakuha ni Rudy, ni Alex Montesa. Doon siya pag sa balaang sa nalipat ko sa iba niyang pelikula eh. Daw leukemia ni sa bala na patay mo. Sakto na si Ma'am Val, no? O si Kayla Jelly, ganit Julie Vega man. Kita mo, kilala siya. Sikat ni sa kayo mo. Searched ang cause of death. During sa leukemia, gara. Her cause of death was officially listed as cardiac arrest. Cardiac arrest. Secondary to bronchopneumonia. Okay. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Kag sa Detalya Balita International, ginlakip na sa World Health Organization o WHO ang AstraZeneca kag COVID-19 vaccine nga himo sa Oxford University sa listahan para sa emergency use. Sunod sa WHO nga sa pag-aproba nila sa bakuna nga himo sa South Korea kag Serum Institute sa India ang mas mapadali ang pagbakal ng bakuna sa mga pigado nga pungsod. Dugang pa ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus nga kinahanglan sa karon amo ang pagpadasig sang paghimo sa mga bakuna. Naibaluan ang AstraZeneca kag ang Oxford ang mas barato nga bakuna ikumpara sa pila ka mga COVID-19 vaccine nga himo sa iban nga kompanya. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, nag-anunsyo ang mga kompanya sang langis nga mayara pagsaka sa presyo sa ilang produkto sumugod karong adlaw Pebrero 16. Sunod sa Shell, Sea Oil, Clean Fuel, Petrogas, Caltex, Petron, Unioil, PTT Philippines, kag Flying V, magasaka sang 1.25 ang kada litro sang diesel, samtang 75 naman ang sa kada litro sang gasolina. May yara man nga pagsaka sang 1.10 sa presyo sang kerosene ang Shell, Sea Oil, Caltex, Petron, kag Flying V. Sumugod naman ang pagsaka sa presyo lasay sang aga. Maluwas lamang sa Caltex, nga magapatuman sinilas 12.1 karon sa kaina sa tungang gabi, kag Clean Fuel nga mag-adjust naman las 4.1 karon sa hapon. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 47 pesos kag 95 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 25 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 18 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, for sure familiar ka naman gid ni sang kanta ni para pamilya ka kay Moira, di ba? Uwa. So, yung kanta nga Paubaya. Dali lang. Balik ko to balik kay Julie Vega. Ang istoryante sige, magulang. balik tayo na kay Sikat Julie gid siya. Kita mo kada mo ga comment, oh. Oo, Ang gani. sikat na nagali sa una ng Mara Clara.
Nga palabas. Oo. Ah, Kadon daw ka okay. nagmaraklara man ni sila kanday sa Si kulina. Julia kag si Catherine. Catherine, Bernardo. nagmaraklara. Sila na sa ni Julie Vega. I think daw kabatch ni sila ni Janice de Belen. Bala mo if I'm right, no? Daw kuan ni sila, daw kabatch ni sila ni Janice de Belen. Okay. Mo na sila nga batch ang una, mga sikat, yung mga child stars. So bali siya ni una nga naganaw sang Maraklara. I think so. Do sila siya gurong una sa Maraklara. Okay. Kaya nagsikat mo to sa una kay Catherine kay Julia, yung action boy. Di ba? Correct, oo. Kasagad dito sa ilang nga mga ano man dito, acting. Skills. Sige. Anong saan pabaya? nga? Anong pabaya? Man, bimatiya tabi, kantabi. Di kanta ko bala mamati. ni- Di sa record mo diyo, ang tape mo, abi, ikaw kantabi. Ay, kala. Wala ka rin yan. Doon ka Katawag nga natin siya. mo, Raya. Pero nagsikat na siya action boy. Kaya kambal action GM kapulo. Yan ako naging sulit action boy pamati mong okay. ang paubaya Amo ni na sa Moira. basta single ka nga. Kanya. Arabo. Butang yung gito. Wala ko kambal siya. Pero butang yung gito. Sana all. Sa survey bala, ang nabutang kundi ara ang sa survey sa SWS nga damo single, damo sang love Wala, love life. Oo. Ang namin pagin headline niya sang nakita ko din sa headline sang DCRH survey nagpapakita na marami ngayong Valentine's maraming nganga. Kalain sa nganga. Nganga kay wala sa love life. Wala, ito nganga eh. Bongga man ang headline sa DCRH. Baka very, millennial. Nganga. Nganga. Pero ang kay Moira ni Action Boy. Two lines lang. Una sa. Una sa. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Ay, kilando ako. Charot. Pero ang Action Boy, i-play to sa Action Boy. I-play mo gidya? I-play ko gidya. Simulang magbago ang lahat. Kailan nung ako'y di na naging sapat. Ay. Di mo sinabi nung una pa lang. Ako ang kailangan. Charot lang. Pero di ang mahal. Okay. Subo Ay, na. makanta na. Kung di ka makanta, ganing ara ka sa CR bla, sa banyo bla. Muna ganda ka. Ito ka echo dapat. Abal Action Boy, wala. Sige. So, amo na siya, Action Boy. Ang bongga ni Action Boy, kay one day lang Action Boy nakaligad, 9 million views. Ti subong kataas, pag sa pinaka-latest check ko, 10 million na. Ti do ka record. Wala pa ko na Ay ka pa nakalantaw. Record breaking. Ti do bali sa Action GM, kaya nag-status siya nga kapulo, yan na to na view. Lanta. So, nakaamot siya sa 10 views dito grabe, sa Action 10, sa 9 million. 10 million na Kaya ano subo. sa yaw, ka-relate siya? Kay Kasubo, man Action Boy. Kaya pag hindi, ang official music tell me video. about the song. Ano parte sa ano na? Ang ano gito, ang bida actually to, sa iyang music video, si Julia kag si Joshua. Ito real couple ni sila Action Boy. Kilala mo? Julia Barreto. Gretchen. Oo, Julia Loveless Barreto. Gretchen. Oo. Kag Kag si bata ni Joshua. Marjola. Kag si Joshua ang iyang Garcia. boyfriend sa una. Oo. So kilala mo sila nga duwa. Oo, Ara kilala sila ko sa live. Dito ba yung real couple ni Action Boy? Ti ang impact pagid sa public, grabe pagid Action Boy. Kay Wala naman na sila, sige. kaya nag-break sila ganito. Okay. Do mo tong ilang nga ilang nga closure. Pabaya mo na sa iba, mo muna. Oo, do ka hindi man sa iba kundi ang Di namin pa ba ang yan? meaning ni Ni Moira. Moira kay do ka pagambaya sa last part nga paubaya mo na sa kanya, nag-amo na siya. So, bali, do let go, let God. Do ka double meaning. Ano pilido ni Mora ng De La Torre. Polidario? Ha? Abi ko Polidario. Si Mira, galito yan sa kagawad. Mira. Sila yung Action Boy. Si Moira De La Torre na yan. Abi ko si kagawad Mira, Polidario. Di talented mo na si Kagawad Mira. Ay, so ang kanta na mga How can I tell her about you? Saan di kami nakilalahan ni Kagawad? Favorite na yan. Sa bagay panukoy po ni kagawad Peter. Okay. Si Kagawad Peter, kilala ko. Kagawad Eric. Ha? Kagawad Eric. Sila na danay ay da. pagbanwa? Oo. Perte kaluan nga tao. Kung nga wala ka bugas sa
Dawat ka sa tanggi. Dawat sa tanggi. Kalain. So, mga Action Boy, congratulations sa team Paubaya na actually tawag nila. Yes, okay. So, una-una ko actually nga lantaw, do kay damdamay gamba nga subo, iya kata maghibigi sila. Una-una ko nga lantaw, do ay malang, okay man, do gayo sa itsuloy ko, subo, gilmang galito. Kaya balang, mga lyrics niya bala Action Boy, ang grabing hugot. Ako ang kasama, pero siya ang mahal. Ay. Subukan ka muna yan. Ha? Subo lang ka muna yan. Kalabo ka lang. Tapos na kami sa amo nga stage. Tapos ka na yan. Inyayara pa na kamo sa amo nga stage. Super trending, gid niya kagapo niya Action Boy. Kapi mo si JM, asas. Kapin pa si JM makapulo, gid yun sulit-sulit. Do ka, congratulations. Congratulations. Kay team ni Moira. Dumduman ko ulit sa una ang kay Julie Vega nga sikat niya nga ano gani panawag sa nila ng teleserye. Annalisa. Annalisa pagid. Ginasulit-sulit na lang gali no. Kay may Annalisa man nga ang si Brillantes bala. Si Blight. Alan? Hindi May klase mo Alan Brillantes. Si Andrea Brillantes. Tapos duman sila ni Janice de Belen. Amo to sa naging kwentro, Annalisa kag Flor de Luna ni Janice de Belen. Okay. Ang Flor de Luna naman niya kilala ko naman niya. Si Cristel siya. Lipat ko sa ngalan niya. Basta dumduman ko sa lipat ko. Pero hindi siya subong artista. Sige, okay. Balita sa sports. Gintapos naman sang Denver Nuggets ang 7 kasunod-sunod nga pagdaog sang defending champion nga Los Angeles Lakers matapos nga mapierde ang Lakers sa score nga 120-105. Nagpanguna sa ika-15 lang nga pagdaog si Nikola Jokic nga nakapasunod sang kung naka-perform sang triple-double performance karong nga season. Gamit ang 23 puntos, 16 ka rebounds kang napulo ka assist. Pangunahan ang gindaog sang Nuggets ang ilas ning hampang. Samtang ako na nadula naman ako na makampang si Anthony Davis sa katapusan nga bahin sang first half. Magluwas kay Jokic, nagdugang man si Jamal Murray. Ang masunod nga hampang sang Lakers ang batok naman sa Minnesota sa maabot nga Miyerkules. Ay team ni Ma'am Vanessa, Minnesota Timberwolves, no? Okay. Balita espesyal. Balita espesyal! Alright! Energy Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action. Good morning, Liwat. Yes. Kagawad ulay balahon, morning da. Kag-action. Good morning. Action Boy, kagapam like share ko lang gali. Kay grabe, ang ka-trending, sinibalas ang Paubaya ni Moira. May mga dialogue to kabay si Julia, kag si Joshua, si Julia nga, sorry, napagod ako. Dam natin gini one meme sa mga tao. Duwali picture niya, duwa ni Julia, duwa man niya, sorry, napagod ako. Tapos si Joshua nag-reply, okay lang mads akaka. Ano na? Okay lang mads kaka. Nakamara pala tapos meron man gambal, okay lang gatod. Bahala ka naman sa silingan na pagod ka because Tiya mo na kagapon. Napagod ka because ay gini mo naman nila si Julia kag si Josh nga bata gini Chris. Hamba si Julia nga sorry tapos hambal ni Chris nga napagod ka because. Tapos si Bimbi do ay mo talaga kadamo gid na pala ng mga Pinoy Action Boy. Pa-funny gid ya kagapon. Sige, go. Anyway, diri sa aton nga balita espesyal. Ari bala mga tipid tips Action Boy para mapanubo ang aton nga mga bills. Ano nga mga bills naman? Kuryente. Lain man yung bills nga balayran niya sa sa utang mo na. Bills man namang, di ba? Lain man ang bills sa Kongreso, lain man na ya. Alain mo na siya, Action Boy. So, diri kita sa mga bills nga ang ibang gambal ay sa sweldo nila gambal nga ibayad lang tanan sa bills pero pasalamat ka pa kay may nagbayad ka. Ano dapat mong pasalamatan. Basta way gid ako mo sa kwarta basta mabayaran lang ako tanan nga bayaran bro. Perfect. Hindi lang maghibi bayaran mo gid na. So, our Action Boy ang mga tipid tips. Pwede naton mahimo. Jumper. Dumadunlan mo sa jumper, mamati ang isang sineko. Siya ginaimo to nga Istigan mo jumper, madakpan ka mga 300 mil mo lang ang penalty. So,
sige, ari un action boy, magbayad ka sa imong mga bills on time. On Kaya time. para avoid penalty. Kaya kung may Yes. penalty, pila ka percent action boy. Asa Depende. sineko, kabalo ka. Why na penalty daya why na daya penalty So, ya. kung guro, wala penalty. Wala gidaya. Wala utdan ka lang na ya tapos Ari, bayad ka lang tawton. reconnection fee. Muna Kung siya. mapatakot ka liwat, bayad ka lang reconnection fee. Sino ni? Si Dennis, ginapag-greet niya ko si April. Gin-mention niya gig ko. Greet si April Joy Benaflor Gaston. Boy, save na naman ka. Ano naman ang iya? Ang buhat ni si Dennis. Bago yun ha? Hindi ko rin. Hindi ko pa, wala ko pa nalantaw ang profile. So, mga siya, action boy, para i-priority ito na action boy, especially ang may mga penalty, balang ang mga bills, action boy. Aha. Like, ang basiwa ya, may ara penalty. No, Or utdan ka lang man. yan, utdan ka lang. Galing. Ang mga bills nga may mga penalty na mga diri sa mga lending, Ay. sa mga financing. Kay ilan ni, Turco Jonks, ga penalty man siya. Uy, sa ila na 5'6", nagay mo na 5'7". Gabi ba? Sige, yagi, di ka man na magkiangkya. Sige, yagi na, Sir Turks, kalain. So, mga action boy, magbayad kita sa aton bills on time para avoid penalty. Kag, hindi na kung pwede, hindi na paguluton si Tita Judith bala. Kay Tita para, Judith, Kag si tita mo Jonah eh. Kaya para ano itawag sina? Judith pa rin niyo. Especially sa mga lending. So, next Kasi action. ba nagkawan mo si tita mo Judith kag si tita mo Jonah. Dapat hindi get pag anoan. Well ni Dennis, may penalty ganit sa basketball, sa bills pa ihan. Lain man na iya, Dennis, yung nga penalty. Ay, karon bagon. So, next action boy, limitahan ang paggamit sang appliances. So, halimbawa, ang TV, laptop, air conditioner, or ano pa dra action Likawan boy. ang paggamit? Hindi man nga likawan, limitahan. Limitahan. Likawan paggamit, bakal ka pa. Display, para may ara ka lang, So, limitahan, action boy. Display mo, kamo lang may TV kami ya. Pareho sa iban, may ano lang ang ila paglantaw TV, bala may oras May lang. oras lang, Like, ang maring oras ta, balita lang ng taon ta ha, from 6 to 7, amo na, tapos after sa na, off ta na. Para tipid man. Kag ang aircon naman, may ara iban, ginapaandar nila for like 2 hours ang ila room nga tapos pag at least na matulog gina-off na nila. Kaya bugnaw na ang ila nga room. Ano man na siya action boy, man na siya ng maka-save man na siya sa kuryente, di ba? Wala namin na mga aircon ganun may mga timer blaw. Pwede mo ma-set, no? Maset lang. like Yung isa makatulog ang isa. Makabugtaw ka lang kung tama nakatugnaw. Meron na Namin na mga aircon yung may timer. Meron mo na. Namin na siya. So, next action boy, i-off mo ko na ang wifi sa gabi. Kaya wala, especially nga... Pati off nila na? Kung gusto mo lang niya mag-save. Kaya may ara ibang action boy nga hindi bala hindi fix ila balayran kada bulan. Depende sa hindi fix nga balayran gali. Kung fix siya okay mo lang na iya. Okay man lang pero kuryente mo lang iya mo lang na. Pero pila mo lang sa na iya. So mo na siya, di ba nga depende sa gina-consume nila ila balayran. So mo nang imuon para at least ni maglalapaw. Prepaid. Prepaid. Nan. So, next action boy, likawi ko no ang mangutang. Okay. Kaya kung hindi mo lang bala kinanglan, especially kung hindi mo lang kinanglan. So, likawan mo si tita mo Judith kasi tita mo Jonah. Likawan mo gina sila. Likawan sila. Kung magsugat anay ka mo gani, likaw gid. Ay, iba niya, ang likawan sila para hindi ka kapangutang. Ay, iba niya, ginalikawan nila ya kung tapos sila pangutang. Ay, kala. Ito action boy. Very talented pag nakatama action boy. Kita mo na sa, gakuom sila sa talam na mo. Yara, may motor. Kala. Pag singgit sa saga, Turko! Sinalaga. Saan ka pang labaw pa sa suba ng pinanago? Ay, kala. Turko. Arang Turko. Arang Turko. Sinalaga.
Kala, may ba pag gani, hindi pa. Ang bata, yung ng bala niya nga, kung mag-abot gani, ang mulusok at ang balo mo, wala ko diha. Di pa ka ba, aras mama mo, ang balya, wala, lista ko no. Ang bala, gamot sinilas, di wala tao. Amo na ang Hindi kayo nagwa gani, nagsapatos. Okay. Yes, sige. perfect. Sige, para makatipid-tipid, kita subukan dito. Sige, inyong namatihan natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Bronchopneumonia kunang kamatay ni Julie Vega, May 8, 1985. 1968 siya natawo, edad niya 17 years old sang nagtaliwan. Manong 17 actually, no? Manog 17, yes. Good morning kay Sir Tete Hoka Tetangata. Morena. May New Zealand, no? Morena, New Zealand. Kia ora. Kia ora, Morena. Sige. Oo, pero ang manok ko nun yung pink ni Sir Alex ng bata sa Wait lang na. quill. Sige. Standby kita sa Action Hotline with Action Brian Morden. Ang inyo naman rin ang news team. Action Dorel Cabal. Kay Action Boy Dran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon